Lapsag nga nalapnos ang panit sa nagkalain-lain nga parte sang lawas ang masunog ang ilabalay. Kritikal sa giyapon kag nakitaan sa madamo nga komplikasyon suno sa Iloy. Si John Sala nakatutok. Tuman subong ang pag-antos ng mag-Iloy nga Maylin kag Baby Lawrence Pacheco matapos nga magkalalapno sa ilapanit sa nagkalain-lain nga parte sang lawas sang masunog ang ilabalay Sabado sang aga sa barangay Agtambo, Pasig City, Iloilo. Nagapabilin sa ICU ang duha ka bulan nga lapsag nga sa karon nagapakigbato para sa iya kabuhi matapos nga makaagom sang duga nga mga komplikasyon tugas ang pagkasunog. Iya ko duha ka baga, may pneumonia. Tapos ang iya ko nga mga pilas, may kagaw na infection. Kag ang iya puwak nalak muna hindi sa maka wala sa tingog. Limitado lang ang oras na ginhatag kay Maylin nga makig-istorya sa amon bagod hindi pa ini halos makahambal sang maayo tugas sa mga pila sinis ang pagkasunog sa iya mismo na wong. Manumduman nga santo sa panaysayon sang lola sang lapsag. Sa ginsindihan nga kandila nag-umpisa ang sunog. Giningagaw sang Iloy nga masalba ng iya duha ka bulan nga bata. Palaligban sa karon sang pamilyang pagpabulong sa mag-Iloy. Nagpasalamat gid ako sa naghatag bulig nga financial kag donation. Nagapangayo gid ako sa inyo sang pangamuyo para mag-ayo na ang akong baby. Salamat gid. Hilway naman subong sa kadalagman ang subang nga bata ni Maylin. Upuod kay Cirilo Denduque, John Sala, 1 Western Visayas.